Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, biyahe sa Sakayan Pandagat, Bacolod, Iloilo, nagapadayon. Permits and Licensing Division magapatigayon sa inspection sa mga negosyo sa Bacolod pagkatapos ng Semana Santa. Sa balita nasyonal, desisyon sa disqualification case bato kay BBM ipagwa subong o kung sa ikatatlo nga semana sa Abril. Task Force vote buying iga-reactivate sang COMELEC. Sa balita international, US magapadala sa mga armas sa Ukraine batok sa Russia. Balita sa sports, mga Pinoy boxers naghakot sang medalya sa Thailand Boxing Tournament. Balita Entertainment, multi-platinum American singer nga si Lauv ginpabugal ang pagpalangga sa Filipino fans. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga manamit nga food trip sa panahon sang Tig-Ululan. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Martes Santo, Abril 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Nagbasko ka isa na ka typhoon category ang bagyo nga may international name nga malakas base man sa monitoring sang JTWC sang Amerika. Dala sang bagyo ang kabaskog sang hangin nga nagalambot sa 120 km per hora kag pagmadlos nga nagalambot sa 160 km per hora. Paghatagan ni sang local name nga Basyang sang Pag-asa sa tiyon nga magsulod ini sa Philippine Area of Responsibility. Nagapabili naman nga manubo ang tsansa nga mag-landfall ini sa Pilipinas. Samtang para naman nga nagahuyang ang Tropical Depression Agaton, samtang nagapabilin nga almost stationary o kung halos wala nagahulag sa Samar kag Leyte. Ginapaabot nga mga paulan sa gyapon ang samit nga bagyo karon nga adlaw sa Visayas. Ginapaabot man nga mag-umpisa nga higupon sang typhoon malakas ang sirkulasyon ni Agaton sa sulod sang 24 tubtog 48 oras kag dalayo na nga mangin isa ka remnants. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips. Good morning sa liwat, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, nga naga-monitor via Facebook and YouTube. Happy Friday man. Tuesday. Tuesday. Kuhan kita. Yes, Martes Santo. Kabay pa, ano? Kaining bagyo bala. Although, ining si Malakas, international name ni si Malakas eh. Yes. Kaya kung magsulod na di siya, si Basyang ni siya. Pero daw, malaya daw, gamay ang tsansa nga mag-landfall ini sa Pilipinas. Oo, correct. May arat pa gani report nga base kung hindi siya makasulod sa Pilipinas. No? Ining si Malakas. Kakulubaan nga daan sa ngalan niya, Malakas. Malakas siya nga daan. Pero pag-abot sa Pilipinas, si Basyang. Basya. Mga kwento ni Lola Basyang. Na. Dason, ay ni si Malakas, higupon niya ni si Agaton. Oo. Pulte. Doon ka very story. Gamon. Doon sabaw ba? Sabaw. Igupo niya ginaya. Sabi mo si Agaton, no? May mga patay, mga ginbilin, kaya may mga landslide, sabi mo, no? Grabe yung gani. Anyway, sige lang, halong lang kita gyapon mga ka-aksyon. Sa mga naga-star dira sa mga kilid sa suba, lualig matgid kag kung pwede maka-evacuate na. Samtang wala pa, hindi ta mag-evacuate kung nagahara na. Correct. Dudlay na na iya, no? Yawan ka na Action Boy. Correct. Oo. Good morning na dira sa naga-monitor iya sa Facebook, no? Like and follow kag share lang kita mga ka-aksyon. Like and share and follow sa aton sini nga FB Live, no? Good morning dira kay Christine Benias Villalobos, Miss Jinky Delagdo ng Gyapon. Alagad Kevin Henry, good morning. Tats Chavez, aslang ko biyahe Escalante Tabuelan, may biyahe subong. Why pa biyahe ang Escalante Tabuelan? Di ba, kuha ng Escalante Tabuelan, kay tungod nga ang Northern Cebu, ara sa storm signal number 1. So basta may storm signal, automatic wala. Wala pa sang latest advisory,
ang Pag-asa. Ang Pag-asa, ang Philippine Coast Guard. Yes, pero kung ano naman yung Action Boy, ang Bacolod, Iloilo, yan, nagapadayon. Bacolod Liloy, kay wala man di storm signal sa aton mo, no? Yes. So, sige na ya. Basta pag storm signal number 1 na ganito, automatic na cancel ang biyahe. Pero tidriya, wala pa. Hindi ang Tabuelan, Escalante, kaya may tungod nga sa Northern Cebu, may signal number 1. So, kansilado ang biyahe dito. As of now, wala pa sang latest update, kag advisory, ang Philippine Coast Guard. No? Daisy Santuyo Lisaw, Sol Lama Barnacha. Sawadika. Yeah, Gapon gapon ka. nagamit ko ng sawadika Gamit ko sa- gapon kay Miss Beth. Ano ang balgan ni Beth Simon, niya kaangayan gid si mo mag. Sawadika. Wala, gabot niya. Ako din nagbilin, gid siya sang pasalubong. Kaya wala ko nagambal siya sawadika, wala kita tayo nagbilin. Kaya wala nadala sa budget. Kaya mo dala sa lista. Ah. Good Enrique, morning, good morning love, kay Beth Lampreya, no? Enrique Caballo Subaldo Jr. Good morning man. Teresita Yong, dira sa Deca Homes. Christian Bea Dalisay, Lito Palermo Olvido. Good morning man. Kay Teresa Linaha Kayaw, may aga, Lorenzo Magsipok. Oy, sir, may aga. Good morning, Sir Lorenzo. Si Ma'am Vanessa Mayo, may aga man dira sa Minnesota. Yes, Kay of Dr. Matt Chester, Mayo. Minnesota. Ronald Langote, sa may Pampanga. Uy, Kapampangan. Maayong aga. Paniguro, anang Ilonggo, ni siya nga nakapampanga. Ano? Ilonggo nga nakapampanga. Ah. Ana Sinoro, may agaman sa La Carlota City. Ano na? Sige, go abe. Kay Miss Jinky, yes, ari lang ko, busy lang kay, ano naman? Na typo ni Guro. Belenda. Time nakabutang. Kay Lito Palermo Olvido, good morning. Taga Chicat Boy Terminal. Maayong aga sa inyo. Kay Tats Chavez, good morning ma. Net, good morning. Christian Bea Delisay, kabay pa, hindi naman doon. Correct. Kabay pa. Praying. Kay Ma'am Romela Ilostre Revalo. Maayong aga, Ma'am Romela. Kay Cielo. Kay Excel Faye, congratulations nga napasok sa Dean's List. Ay, age, sa di nga, sino nga din na? Dean Boy Duran. Congratulations, Excel Faye. Yes, congratulations. Arsenio Yeroba Sunod gid Jr. kay Cielo. Ay, hindi kay Ma'am Romel. Kalain. Wala ko pa rin na-meet si Excel mo. Basta dason tanga kadto sa bago, ma-meet ko na siya. Kag mabalaan ko dahil kundi niya nakuha ang iyang attitude. Kung ano siya, kung jolly, te kay Ma'am Romela. Kung buot siya, ti kay Cielo. Kay Net, shout out ko nun sa Iloy, kag amay niya nga si Pokpok, kag Corazon. Good Sige. morning. Nagapamati dito sa may Punta Taytay. Standby na sa mga balita lokal. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha The Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginkonpormar ni Coast Guard 6 Commander Edison Diaz nga nagapadayon ang biyahe sa masakayan pandagat halin Bacolod Iloilo vice versa bangod wala sang storm signal sa Negros kag Iloilo. Sunod kay Diaz sa karon temporaryo ginuntat ang biyahe sa mga Roro halin Tabuelan padulong sa Escalante kag Toledo City, Cebu, padulong sa siyudad sa San Carlos, bagod yara sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Northern Cebu.
Nagapanawagan man na makatapos ang Philippine Coast Guard sa mga mananagat nga ipaiway ana ang pagpalawod agud malikaw sa disgrasya posible matabo sa kalalawran. Nagalaom si Governor Bong Lacson nga hindi masulit ang natabo nga pagbaha sa Negros Occidental tugas ang bagyo Odette sa paglaslas ng Tropical Depression Agaton. Ining ginpahayag ni Lacson may kangtanan sa pila ka adlaw nga pag-ulan sa probinsya. Nabalaka ang gobernador bangod may mga pamilya na nga ginbakwit sa banwas ang Ibi Magalona bangod sa pagbaha kag may iban pa nga mga lugar nga may pagsaka sang tubig bangod sa pag-ulan. Suno kay Lacson may bentaha man nga madala ang ulan sa mga pananom apang hindi maayo kung magsigi-sige sa sulod sang pila ka adlaw bangod nagatuga ini sang pagbaha. Nagligad nga Abril 9 ginpaydalom sa kon red alert status ang Local Disaster Risk Reduction Management Councils kag Operation Centers agod mabantayan sang maayo ang hulag sang bagyo kag makonsolidate ang mga reports kag magpatigayon sang koordinasyon sa concern nga ahensya kag stakeholders. Isa ang Negros Occidental sa mga probinsya nga lubos nga kuntuman nga naapektuhan sang bagyo Odette nagligad nga bulan sang Disyembre 2021. We're hoping that we will not experience the flood of Typhoon Odette, although there's a lot of rain happening, which is good also for the farmers, but too much rain is also not good, no? Si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ginpanugyan naman ni Governor Bong Lacson sa nag-a-estar sa kilid sa Suba nga magbakwit na sigilayon kung magtaas ang tubig dala sang Tropical Depression Agaton agud masiguro ang kaluwasan kag hindi mabutang sa peligro. Suno kay Lacson, wala man sang tropical cyclone wind signal sa probinsya, apang importante sa gyapon ang preemptive evacuation kung kinahanglanon. Isa sa mga ginbaha amo ang barangay Zone 8 sa siyudad Santa Talisay, sa din 52 ka pamilya ang ginbakwit. Sang tubtob alas 3:31 kahapon sang hapon, ang City Social Welfare and Development Office sa pagpamuno ni Jonela Madrona ang nag-report nga may 756 ka mga individual halin sa 200 ka pamilya sa naglain-lain nga barangay sa Talisay ang gindala sa mga evacuation centers. May 33 man ka pamilya ang nag-evacuate halin sa 2 ka mapurok sa barangay Mambulak sa siyudad sang Silay. Nag-abot sa syudad sa Bacolod si Comelec Commissioner Amy Ferolino sang Domingo nga adlaw Abril 10. Suno kay Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito gin-check ni Ferolino ang hub para butangan sa mga manug-abot nga vote counting machines kon VCMs nga pag-ausaron sa eleksyon. Bilang kabahin sa protocol kag seguridad wala gin pahayag ni Sorbito ang warehouse para sa mga VCMs. Dugang pa ni Sorbito natala man nga magpakikita si Ferolino sa mga election officers sa Negros Occidental. Magluwas sini gin pahayag ni Sorbito wala naman sa iban pang instruction na ginpalambot si Ferolino sa ila. Si Ferolino ang kabahin sa Comelec First Division kag iya kaupod sa Commissioner Socorro Inting nga nagaserbe naman nga presiding officer kag Commissioner Amy Neri. Magpatigayon naman sa inspeksyon ang Permits and Licensing Division sa mga negosyo sa siyudad sa Bacolod pagkatapos ang Semana Santa. Kasunod nga nagtakop na ang Business One-Stop Shop sa siyudad nga naglawig sang 3 ka bulan. Sunod kay Stella Rose Rayos, ang head sang PLD, ila pa karon ginahibalo upo ng mga inspectors kung ano nga mga negosyo ang unahon nga padulungan. Sa pinakauli nga records ang PLD tubtob sa Abril 8, 19,343 ang business registration sa siyudad. Sang 2021, nagdangat sa kapin 22,000 ang business registration sa Bacolod sa sulod sang isa ka tuig. Samtang ginpahayag ni Rayos nga ilaman aktuhan ang mga pending application sa ilang opisina para sa Safety Seal Certificate sa tion nga ginpatigayon ang boss. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Desisyon sa disqualification case batok kay BBM ipagwa subong ukon sa ikatatlo nga semana sa Abril. Samtang task force vote buying iga reactivate sang Comelec. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa Okay na sila, Ray? Wait lang. Nakita ko na ako. Sige. So, good morning dara kay Jimmy Senior Latido from Barangay Mailom, Bago City. Good morning sa taga Mailom, sa taga Ilihan dira, maayong aga. Sa kay Lani Tolentino, monitor gid sila sa sitio Bahay Kaliling. Tatay niya Crisanto Tolentino, Cristina Jojo JP, Toto JP, Toto Toping. Ana Sinoro, kag Ems Aboso. Morning sa mga wood. Sa mga puluyo da. Sa tawa yun talaga ng baili Ang magamot aklon kabugid bayad isang sound system. Huwag mo na galing nga ma-experience siya kaya huwag ka pa maili. Gani, huwag kayo biga pa maili, be. Virgil Legaspi Coloso, kumare. Last mate, mayang aga. M. Saboso. Ay, ano ning balon? Okay. Buon yun yung balon. Kagka nami bala, balunan, kaka-proud nga abyan ay kita Action Boy di, kabay pa damo o motivate sa imo life story. Good morning, Action Dorel, kag sa EFC members. Yes. Kanami, gid man Mami Ems, di ba? So, gid ko gani, lumaw-lumaw, gid ako niya eyes. Naglumaw-lumaw ang eyes. Naglumaw-lumaw, gid ako niya eyes, Action Boy, Na sa 5 minute paglantaw. lang na siya. 5 minute Kung pa lang makomplito to. mo pa gid? Kung mag 6 minutes pa gito, ambot na lang. Feeling ko, Wala ano mo na gito. Those were the days nga baka-baka bla. Oo. Kag sige lang. Paglantaw ko to sa part nga wala kay nagpiti dumamba ko may ko dito. Gaano tari mo. Kaluo. So, nato dito ka bantay ko di ambulansya, kalabutan ko dito ka alas 2 ang kagahon mo. So, hindi pa pariyo niya ang ambulansya nga daw ka kuan mo daw ka sako bla. Yes. So, talagsa lang niya mo. Talagsa lang yan. So, daw tiyaw ko lat ni sa taga alas 2 yung nato ko dahil sa hospital. So, lantawan yung mga ka-action, gin-share ko dahil sa ako yung personal nga Facebook account. Kagin-share mo man for sure.
Ang share mo? Ang Dapat kin-share mo. Ay na. Ilang taon nyo da mga kaksyon, kaya rada ang video sa short film na siya, bali 5 minutes, nga production sang Mascom UNOR. Nakaka-proud. Proud Mascom, UNORians. So, ang ilang production in fairness, man-action boy ka namin. Congratulations kay Raddy Reyes. Raddy Kag Reyes, siya team. Garaygay. Garayga siya team. Yes. And tawa nyo drama kaksyon na 5 minutes, kag paki-react na lang heart and share. Thank you. Nagkamadaog siya, pamahawan niya kung daan. Nasa sa inyo nga. Ba't mas ko magdaog ko, ako na daw. Ha? Yan na siyang masko. Ayan sa masko, tiga, ang karang bigay-bigay gamay. Bigay-bigay gamay. Asabad. Dennis Nuestro, morning man. Annabel Espinosa. Pilton Lipura, watching live from Pasay City. Kag kay Daydi Soke, morning sa imo Dayd, sa kay Richard Ra, good morning sa inyo, no? Sa kay Ihada ko da, no? Good morning. Padaan. Yes, so damo ko yeah. Dolores Henis, good morning, watching sa Torrance, California, USA. Good morning dira sa taga USA, sa taga California da, morning. Alex Fuentes kag Ano? Pag PM niya sa okay. Naglumulumate. Di ba, Mami Ems? Igin sense ako ni Eden mo, wala yung paginlantaw, ti ako na naglantaw. Hambang ko, la, shocks, OMG, naglumuluma akong mata. Biya tuod, ang tao ko. Kita ka to sa shoes? Oo. Bago pa na gani kung para sa suksuk Bakit na. Di mo niya sang shoes. Bago pa to nila yung gamit kasi sa ginasar ko sa una eh. Ganit. So, natutuwa ko sa sapatos ko, kagawa na kamalingking ko. Ay, kala. Ang tennis ko sa una. Oo, gagawa siya Gagawa na siya, ka very aircon. Bugnaw. Sige That's... tamyaw lang si Kenneth Zamora, tamyaw atiyo nga gatanom sandia, tito dako, kag sinanay niya, kag tita gapulo pangapi. Sa Novaliches, Quezon City, Ricky Soriano, good morning man, sa Barangay Maaw, Hacienda Lourdes. Good morning dira sa inyo. Isa ka maawa, may aga dira sa inyo, kag stay safe man kita dira, no? Kay Ma'am Elizabeth Gamala. Yes, keep safe always due to typhoon. Sa mga kaupdanan ko sa VPA, Parole Probation Office number 1, halong-halong man, especially sa mga taga-Murciada, halong-halong, kaya daw, nasigi pang ulan, no? Kabay pa nga hindi na magsulod ang nasod nga bagyo. Gani man, kabay pa. Para nga makasaulog kita, makapamalandong mayo sining Semana Santa, bla. Minsan hindi ka nakapamalandong tungkol sa bagyo yan, no? Bla. Kagabi katugnaw di sa ato niya bago nga no. Kita mo hindi ko po nakainom ko yung hot choco. Ako doon initan ko yaw kaya nga. Kaya mo giga. sa ako naging paano ko na naging pababaw ko na kay no feeling ko hindi pa matapos programa taga-tiskog na ko. Sige. Standby na kita sa atong mga balita nasyonal. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ipagawa naman sa COMELEC ang desisyon sa disqualification case bato kay presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. karon nga semana ukon sa ikatatlo nga semana sa Abril. Ini ang pahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia matapos nga may mga petitioners ang nagadusok nga ipagawa na sa COMELEC ang desisyon bangod sa ila ginatawag nga undue delay. Sunod kay Garcia, ini magluwas kung may bag-o nga petisyon nga isumeter sa COMELEC. Ang mga ebidensya karon ang yara na sa motion for reconsideration stage. Dungan pa ni Garcia, kung mayara pa sang dugang ebidensya, ini ang dapat isumeter sa division level. Ginpahayag pa sang commissioner kada adlaw may ginapirmahan nga resolusyon kung may ginapagawa nga desisyon kang nagpasiguro nga ang mga major cases ang masulbar antes ang eleksyon. Handa ang Commission on Elections kung COMELEC nga padasigo ng proseso sa paghatag sang spending ban exemption sa mga local government unit kung LGU nga napektuhan sang Bagyo Agaton. Sunod kay Paul Commissioner George Garcia, hindi malipod si COMELEC ang presensya sang kalamidad kay maging alokar nga pondo para diri rason kung may magpasa nga LGU para sa spending exemption, madasig ini nga hikuton sang komisyon. Dugang pa ni Garcia, pwede nga hindi na maglabay sa hearing kaga pagpasa sa ebidensya tungod ang report nga may bagyo isa na kadako nga pamatuon nga kinahanglan sang madasig nga pag-akto. Palayag pa ni Garcia, ginaprubahan na sa COMELEC ang exemption sa DSWD nga nagahatag sang relief assistance sa mga apektado sang kalamidad. Gintala na naman sa adlaw sang Miyerkules, ipagawa ang resolusyon nga naga-reactivate sang task force batok sa vote buying. Sunod kay DILG spokesman Jonathan Malaya, ginpangabay sa ahensya sa COMELEC nga i-reactivate ang task force kontra bigay batok sa vote buying. Kung maaprubahan na ang resolusyon, magapatigan sa inisyal nga pagsapol ang task force sa din miyembro man ng Department of Justice nga in charge sa pagpapanaog penalidad sa mga nagalapas sa vote buying. Ginpahayag ni Deputy Speaker Lito Atienza nga hindi na ini mag-atras sa pagpapili sa pagka-vice presidente sa maabot nga eleksyon. Una na ginpahayag ni Atienza nga ginakonsidera sini ang pag-atras sa piniliay kung mag-atras man si presidential candidate Senator Panfilo Lacson. Ginpahayag man sadto ni presidential candidate kag Senator Manny Pacquiao nga ginindoso sang iya running mate nga si Atienza si Senate President Vicente Sotto III bilang bulos sa iya. Wala ginbato ni Lacson ang hangkat ni Atienza kag aminado nga insulto ini para sa iya. Sang Sabado, ginimbitan ni Lacson si Atienza para formal nga i-anunsyo ang pag-atras sini sa vice presidential race sa rally sa Quezon City. Para kay Atienza, ang suwestyon Lacson ang magapasangkad lamang sa kampanya sang survey frontrunner nga si Anay Senator Ferdinand Marcos Jr. Ginakabalakan sa karon sa Philippine Coast Guard ang posibilidad nga pagtagas sang langis salin sa naglugdang nga barko sang MV Logan sa Camotes Island sa probinsya sang Cebu bangod sa mawasko nga hangin kag balod nga dala sang Bagyo Agaton. Maswerte naman nga nakaluwas ang 14 ka pasahero antes pang dalayon nga paglugdang sang barko nga may karga nga 5,400 ka litro sang diesel. Sunod kay Coast Guard Central Cebu Commander Captain Alvin Dagale, wala naman sang may napilasan o napatay sa natabo apang padayon ang ginahimo nga monitoring sa posibilidad nga oil spill. Nanawagan si National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa sa publiko nga magpabakuna subong nga Holy Week. Naobserbahan ni Herbosa nga nagkampante ang madamo nga Pinoy halin singin patuman ang alert level 1 sa madamo nga lugar sa pungsod. Sunod kay Herbosa, nagpabilin na lamang sa 12 milyones ang kadamuon sa mga nakapa-booster apang 66 milyones na ang nagbaton sa ikaduha nga dose ng bakuna. Tungod sini nanawagan si Herbosa nga magpa-booster shot labi na sa may yara sa nga bakasyon tungod may mga vaccination site man sa mga probinsya nga kadtuan kag ipakita lang ang vaccination card nga may 2 ka doses kag lapaw na sa 3 ka bulan. Ang napauna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Daw wala kuno kapulubatyag na lumos guro ang iyang mga isda. Nalumos ang iyang mga isda or siyang nalumos? Musta dance? Dara siya kagina sa Action Balitang Bayan. Ara sa kay. Nung Oo. Ara siya. Nagakon sa kay na. Roland Reyes Esmilia, good morning man dira sa inyo. Kag kay Ma'am Luing Melos Liwat maayong aga kag kay Migota Melchor Melos. Michael John Sison, greet siya lang happy birthday kay Mokong Bernie Acotanza Ubas. Kag saya pa ka isa nga si Emmanuel Palma. Happy birthday sa inyo from Michael John Sison. Happy birthday! Kay amigo ta John Lastiere. Good morning man. Dira sa Bago City. Ang bata, ara, gyapon, no galantaw. Ang bata, rin po, may makapaligo. May pa... may pa kapaligo, galantaw siya gyapon. May pa sa kapaligo kay Hambaya, bahala. Wala kapaligo, basta updated. Yeah, correct. Ang mga importante, daatiya. Bala na, wala kapaligo, basta ka pamati balita. Yes. Para updated because knowledge is power. Yes, knowledge is power. Kay Marjun Rivera, oy, good morning. Yes, Miss good Marjun morning. Rivera. Marjun Rivera. Mama. Kay hada ko da, Tess Murayama. Morning. Good morning. Si Chona. Yeah, si Miss Chona Trinidad. Trinilia, good morning. Trinidad. May buwang ko lang siya apelyido. Para doon bag-o naman. Kay Good morning, Anthony Rivera. Yes. Good morning, man. Kay Ate Hinat Ruby Chuji. Nga raman sa Japan. Good morning sa imo, dira. Nay Maya, friend mo naman na ya. Sulit. Abala magulang ka din ni Kino. Kapila na ha. Ambalan ta gani kay wala mo ko ginado sa family circle. Tingnan wala pa siya kapuli. Kung so magpuli introduce- siya ka ipamit ta kasi. So i-introduce mo ko sa mga friends mo, especially those coming from abroad. Okay. Hindi na ako Noted. gani kita introduce na ka. Yes, so that's why may mga kita, may mga ni ganiwan. May mga nawaslik ka. Nawaslik ka. Hindi pala nga ikaw gani kita introduce na ka sa mga friends ko coming from abroad. Correct. di So ba? sige, I will introduce you naman kung magpuli siya. Basta mag-abot, hindi nga nang dugay na nag-abot. Oo, gani. Arang sa airport, ikaw pasugaton ko, okay lang. Ikaw gina masugat sa airport, kaya nag-abot sila. Oy, good morning dira kay Tito mo Awin Torres. Ay, ara siya. Ara siya. Good morning. Nanda kay Tito Awin Torres. Tito Awin do, hindi taguro madayon sa Fukuda Machi, daay. At si Kwanya, Kay, tumada yun to ya, si Action Rex. Sa Action Rex madayon, gina. Mhm. Oo, kay do may duty kita. Kuya, dasal Kaya ako. ka wala kaya ubra. Pero araman ko da sa Kwan. Sa Kawayan kaya. Ha? Kawayan. Kawayan, ha? Sige Okay? Medyo... Hambal niya tiya o basta updated. Yes, correct, basta updated. Pero hindi bisa updated ka tiya, hindi kita lipat nga maligo ha. Kaya importante na siya para mabako na yung mga immune system. Yes. Correct. See it Bagod ang paligo, nagapabakod sang... immune system. Na? Oo Kaya nagaka-refresh ka, Action Boy. Okay? Correct. So, si Eddie Laus, aragyapon, upod man kay nanay niya Sabel sa may sa Victoria, Victoria City. City. Good morning.
Si Quanto Glen Liga da mangkot ko si Gracia glito no, Harita ho Ay, Redalia. grasya. Ang sa silay. Si Gracia glito ngalan niya. Good morning. Nanda kay... Sila ni Julius kag ni sino ganun bata ito Afia, sino tong bata? Dito si Athea. Si Gracia nga bata Aya. Aya. Si Aya. Si Aya ho nan. So good morning dira sa inyo no. Sa mga nagapangapi dira sa mga kapihan. Kapihan ni Lanida, kapihan ni sa DK kapihan. Dira sa ginakapihan man ni Winston Goles. Good morning. Mga kapihan ta sa Hinubaan. Good morning. Oh, sang dito ko sa Hinubaan, di ko ka pangapi man. Dito lagi ko nagpangapi sa kwan sa ginistiniran ko bala. Dito ka lang gidya. Wala ka gidya gali nag-explore. Why ko kay aga pa do, why mo ko kadtuan nga kapihan. Mayara guro pero wala ko naglagaw. Oo. Sa din ko to gani nagkadtuan Polka Dash. Yes. Polka Dash. Sino ko no? Si Dennis. Siling ni Kenneth. Busy na siya danak siya Dorel. Aga pa siya pirmi pangwa. Dap niya? Anong dap niya man? Anong dap niya? Sa likod balay. Hindi Abi na ko ako- ganit dap niya. Dap niya. Anong dap niya Ano man? pa? Sige, ano na siya? Andy Saludares, good morning da sa kapihan ni Chay Luding. Chay Luding, good Sa morning MH Del Pilar, Pontevedra. Yes, Ong good ihada morning. ko, good morning ihada. Yara siya. Yada, ang Lain gin- naman isubong ang business yan. Ano naman sa bugas? Oo, may bugas mo sa gyapon, pero may kabaligya po siya sa mong bago naman. Ano naman? Istoryahan ta karon. Why sa kabaligya sa ako now? Sa ngara, Oo. ti mangkota siya, Caitlyn, abi message si Maninoy mo, boy. Sa mga bago mo nga baligya. Basi mga pambabae lang na yan, hindi ko na yan. Ha? Kung basi pambabae, baligya yan, hindi ko na yan. Hindi siya pang babae. Yan Ninoy, regalo ko lapit na birthday ko. Ay, pa-birthday anay, way pa gani. Ay, nano. Lapit pa lang gani. Lapit pa lang. Wala tab lang nga mag-birthday ka. Ay, appliances ang negosyo. Oo, mga appliances nga mga, ano yung tawag sina? Repo. Mga repo, Repo, repossessed. Ang mga muna, repo ang ilang nga term. Ano daw naman? Di ba Basi ko, wala nagagana, Caitlyn. Basi 3 days lang na. hindi mo ko kabakal TV, kami TV naman ko. TV ka naman. Hindi mo ko bakal ref, kami ref man ko. Gani. Aton lang nga transaksyon sa ref, dumduman mo. Ang ano pagid, ang ano ni gani, ang rice cooker may ara man. Ano man. Sorry Caitlyn, kay may ara na kami natanan mo ginabaligya. Oven may ara man oven. Ano pa ba ang electric fan, mera man? May ara man. Ano ba baligya mo da nga wala pa? Sige be, lihog ko da be. Name. Fresh. Hindi na siya fresh. Ay, sige. Standby na. sa aton mga dugang nga mga balita. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga 7:50. Kag sa detalye, balita international, nagpromisa ang United States sa Ukraine nga magapadala ini sa mga armas nga kinahanglanon sa pungsod batok sa Russia. Ginpahayag ini ni US National Security Advisor Jake Sullivan sa isa ka statement kag ginpahayag ini agud mapungga ng ginahimo nga pagpanakop kag pagpangatake sa Russia sa mga sibilyan nga ginatawag sini nga war crimes. Kalakip sa mga weapon shipment nga ini ang defensive anti-craft Stinger
anti-tank at javelin missiles, ammunition kag body armor. Samtang nagpahag naman sang pangduha-duha si Ukrainian President Volodymyr Zelensky angot sa himuon niya pagdulong sa armas sa Estados Unidos sa ila nga pungsod. Magapatuman naman sang rollback sa presyo sang gatong ang mga kompanya sang langis karon nga adlaw. Ini na ikatatlo nga rollback sa presyo sang gatong subong nga 2022 sa rin nagpagawa na sang advisory ang mga kompanya sang Philippine Shell, Petron Corporation, Sea Oil, PTT Philippines, Total Philippines, Uni Oil, Petrogas kag Phoenix Petroleum sang buin presyo nga pisos sa kada litro sang gasolina, 35 centimos naman sa kada litro sang diesel, kag 3 pesos sa kada litro naman sang kerosene, sumugod la 6 kaina. Magapatuman man sang buhin sa presyo ang Caltex nga mag-epektibo las 12:01 sang kagahon, samtang ang clean fuel magapatuman naman sa pagnubo sa las 8:01 karon nga aga. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 52 pesos kag 11 centimos, ang Singapore dollar 38 pesos kag 17 centimos, ang Hong Kong dollars 6 pesos kag 64 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginako sa multi-platinum American singer nga si Love nga may special connection siya sa iya mga Filipino fans. Sa pahayag ni Love sa tubangan sa Southeast Asian media, gindumdum sini ang iya mga special moments sa Pilipinas. Madumduman, ginpatigayon sa tung 2019 sa Manila ang first arena show sang sikat nga singer-songwriter. Sa balita sa sports, nagdaog naman sa medalya sa ilas ng enkwentro ang mga Filipino boxers sa 2022 Thailand Open International Boxing Tournament nga ginhiwat sa Angsana Laguna Phuket Resort Hotel sa Phuket, Thailand. Nakakuha sang gold medal ang karon nga Southeast Asian Games flyweight boxer nga si Rogen Ladon matapos makuha ang 3-2 split decision batok kay defending Asian Games titleist kag 2019 AIBA World Championship silver medalist Amit Panghal sang India. Nagdaog naman sa women's lightweight division si 2019 SEA Games silver medalist Risa Pasuit matapos ginpiyerdi si Alessia Messiano sang Italy. Gindumanar naman ni Hergy Bakyadan ang enkwentro niya kay Tran Thi Kwan Ni 5-0 para makuha ang gold medal sa women's middleweight category. Silver medal naman ang kay Ian Clark Bautista matapos ginpiyerdi niya si Serika Termishanov sang Kazakhstan sa men's featherweight. Silver medal man ang kay Ira Villegas ang ginpiyerde niya si Nguyen Thi Tam sang Vietnam sa women's flyweight. Dako naman ang kalipay ni Association of Boxing Alliance in the Philippines President Ed Picson baon sa katalagaan kapag hakot sang medalya sang mga boksidor. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kasi atin pa kapson. Lain naman to siya. Pang, ano naman to? Pang Martes Santo. Martes Santo. Yes. Energy! Diba? Nakibot ka? Nakibot ka. So, good morning lang sa liwat sa mga ka-action ta nga nagapamati man. Dra sa ilang mga puloyan sa radyo bala. Nagapamati dra sa aton. Maayong aga Maayong mga aga. ka-action. Kaka-action boy, i-greet ko lang bala belated happy birthday si beautiful Mariah Claudette Salanga. Yes, ay Birthday niya Mariah, kahapon. day Mariah, belated happy birthday. Belated happy birthday, Mayang. Diba? Beautiful naman Beautiful si Mariah. daughter of Action Fred Salanga. Yes, and Tita Jocelyn Salanga. Jocelyn Salanga. Yes. Good morning dira Sige. kay Vincent Ferrer. Good morning, Vincent Palacios Ferrer. May lang may Palacios kay kung Vincent Ferrer lang daw Santos eh. Ah. Santos na si Vincent Ferrer, Vicente Ferrer. Gani, gimutan ko gani Palacios. So, good morning, shout out lang na kay Vincent. Kaya hindi ni saya Santos. Ferrer, oo. Ano siya, may bago siya sa mga businesses. Sige, okay. May mga so, bago sa mga businesses. Together with his partner. Partners and all. So, ari mga ka-action, ang aton yung mga balita special today. Bala, naunay niyang imo nga tsura Ay, diya ano sa to, ako. naman? Ari na. So, inibla mga pagkaon, action boy, mga manamit nga food trip bala sa panahon sa Tigululan. So, basi mga ka-action, tado ng budlayan, sila bala mag-decide kung ano ang ilang lutoon sa mga Tigululan or matugnaw nga tiyempo, buligan ta sila. Basta para sa ako, yung pinakanamig yan po niya, uga. Oo. Uga lang gidya. Grabe. Kasi so simple. Sige ano ganun ni?
Ang ano gali action boy, Ang ano to gali Dapnia. dap niya, ano to? Oo, Isda ano man siya na? ano? Ano siya man? Dalo basit dalo ginapakaon. pani na, hindi. Ang buta, Ang dalo pani isda na mo. Dahil lang, ginapakaon na siya action dorel sa mga baby shark ya. Color pula na siya ginakuha sa those small molecules na siya. Amo na. Ganagana duman mo akong classmate nga si Lilian Bermudez. Yes, of course. Ay, Ang sa- namita sa Negros Press Club. Yes, as Nga man. Australian. Niya, good morning sa inyo dua. Oo. Miss ko kita inyo program. Kita ay lang kita kay we're going home soon. Uy, ala, perfect. Yes. Greetings and watching from Melbourne, Australia. Oy, sige. Good morning and see you soon, Miss Lilian Bermudez. Yes. Sige, sa damo po. Si Gil Javier, ara man siya action boy. Gil Dahil sa may Javier, barangay Bata ni siya, no? Yes, Subongan siya sa... sila ni Ma'am Van, do Angry Bird ko no. Good morning sa imo, Ma'am Van. And kay Doc Matt Mayo. Yes. Sige, ano na mahatag na ta sa mga suggestion sa ilabo. Suggestion. Si Leo Talaban, mga aga. Aha, good morning sa inyo. Sige. Sige, go. Ang una action boy, lugaw, arroz caldo Lugaw. or goto. Diba? May tato ni katawag mong lugaw, arroz caldo or goto. Basta mainit. Basta mainit. Okay? So, gini siya sa listahan, action boy. Hindi gini siya dapat madula. Kung sa panahon sa tig-ululan, bala action boy. Nga doon namit, bala nga kanon. Okay? Magluwas nga hapos siya i-prepare. Namit gid siya yan. Diba? Especially kung may mak. Chicken. Manok. Sa mga arroz caldo. Yes, sa mga... Ako bato na ko bisang itlog lang Perfect. Mas namit nga may ano man. Kung wala balahaw, kung wala manok, Kami ako kung manok, basta Bisaya. Ay, kung English yung manok, Chicken hindi kaya. Hindi kaya naman yan. Kung chicken eh. Akong chicken. Chicken ay English. Ang manok kaya Bisaya. Ginapabudlayan yung gitlang situation. So, magluwas pa si Action Boy. Bisaya na sa kay manok. So, English na siya kung chicken. Yes. Made of rice pag siya nga action boy, so mabusog kagid siya. Yes, Correct? oo. So do ano na siya, do kaon ka lang kanon kag sudan bala kay ara naman manok Oo, pwede sudanon mo man mo. So do ka mo na siya. Tapos naman gid action boy nga may tanglad. Kay para hamot pagid, no? Laming Oo. kung ikaw magambal sa tanglad, daw kahamot. Gid sa tanglad. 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 May ko may tanglad. So, diba? kahamot lang. Hamot gid man yung Pero tanglad. ang tanglad, budlay na buhion. To. Kinanglan ko naman yung green thumb ka ginaya ko na eh. So, Ay, galing. medyo angayan ka na ko nung iwan na pangay-angay ko nung ng tanglad ang bal nila. Not anybody can grow tanglad. Tanglad. Ano ka ng tanglad sa English? Lemongrass. Lemongrass. Perfect. Okay? So, kung hindi ka naman namiyan sa arroz caldo, mga ka-aksyon, pwede man, kung may budget kapag siniganggang. Sinigang ka? Baboy? Siniganggang. Sinigang nga baboy. Or sinigang, pwede ba kung gusto mo sinigang ka manok, why not? Di ba? Kung gusto mo yan. So, ama na. Sinigang, simple lang ang mga recipe. Pwede man bala sinigang ano, action boy? Sinigang ano na ganiman? Shrimp. No. So, amo na, butang mo na siya sang okra, balatong, talong, ano pa gini, kangkong, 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 sampat na ginaka-action boy, manamit, rabanos pagid na. Isda namin mga sinigang isda. Oo, sinigang nga isda namit man. Kapag pa mga lapu-lapu na. Oo, galing ka mahal, no? Gani. Sige lang importante. Bago Baka sila higop lang lapu-lapu, ta sa mahal na baw. siya kaysa na nagpatay kay Magellan. Oo. Ki? Sige So, siya ang next, ginpatay ni Magellan, ti Blue Brato na. Bro balato. Tiki siya gidya nagpatay ni Magellan. So, amo mahal na, na. mas mahal siya. Kaga namit yung lapu-lapu, no? May duha ka colors ng lapu-lapu ko bala nakita. Alam Meron mo siya ako ng nga red? meron red, meron pag idang do isa na bala do gray, do mo na siya na. Do may mga pintok-pintok siya nga. Pagkaisa na yung nila pulapu. Feeling ko, or pakaduwa. Okay? Kila inay sila color. Okay? So, next action boy, ano na oras man? Alas 8 pa lang ah. Alas Prano 8. pa. Baka ano na oras man? Alas 8 na gali. Ate, sige mo na nanay. Bodo naling ako. Abi ko yung mga 7:55 pa lang. Ay, Sige So, mo na nanay mga ka-action. Dubali, dala lang ka man. Pilian nyo. Yung duwa pa lang. Yes, dala ka mo. Aras kaldo pa lang kaga sinigang. Okay? So, boss naman ka mo pili sa iban. Okay? Good morning,
Katami. Good morning, Mr. Focus sa gwapa nga si Action Dorrel. Good morning man sa mga applicant sa civil service examination. Diri sa isa ka mall nga porte kalaba ang pila. Ibang 3 AM pala nagpila na. Oh, monitor ko sa grabe. sumag. Shout out na kay Kagawad Noli Buon, kag kay Mike. Yes, good morning. Yes. Kag-action. Si Migo, ni Rolly Rolly, ang Rolly, kapatangya. yes, Oo. Si Rolly ko na niya. Sige. Good morning sa inyo, Dara. Rolly Duhilio, bla. Kag-action boy, ginagreeta lang si Rex Cortez, taxi driver ni siya, Action Boy. Rex Cortez? Rex Cortez. Artista si Res na yan. Rest na yan. Nag-monitor siya sa aton. Kag si May body Archie- number 0637. Good morning. Kag si Archie ba is sang operation tulong. Araman siya. Ara Sige, siya. maayong aga sa inyo mga kaksyon. Lani Tolentino, good morning man. Okay? Barkit Drive, good morning. Sige, kaya daw kuha na ta. Sige. Paso Salamat na kita. Lee. Mga ka-aksyon ninyo gimamatiya na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Karon nga adlaw Martes may kaupon niyo sa Action Brian Mordel. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Aksyon Aksyon Radio.